Mga puso, wala naman sa ash emission nga na-record ang PHIVOLCS sa 24 oras yung monitoring sini sa Mount Canlaon. Apang halin sa 23, nagsaka naman sa 37 volcanic earthquake sa bulkan. Apisar wala nagbuga sa kabo ang Mount Canlaon sa tinalikdan nga mga inadlaw. Kinahanglan gihapon nga mangin alerto ang mga nag-isar malapit sa bulkan. Bago nagkapabilin ang magmatic unrest status dini sa idalom sa alert level 3 suno pa sa PHIVOLCS. Samtang, padayon nga ginapreparahan sa Negros Occidental LGU ang posibilidad nga maglupok liwat ang bulkan. Nagapakigangot ang gobernador sa LGU SCAG sa Office of Civil Defense sa agud makabalay sang long-term solution sa estado sa mga nagapuyo malapit sa bulkan Canlaon. It's not stable. There are volcanic earthquakes every day, emission of sulfur dioxide. The edifice of the volcano itself is inflated. No? That is why there is still a possibility na ma-erupt siya.